pagkabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ng ginapanag-iyahan sang Archdiocese sang Capiz kag ginadumalahan sang Capiz Archdiocesan Social Action Center ug CASAC sa idalom sang pag-iya sang Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ng India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag Alagad Real de la Rosa. CASAC Special Coverage. Mabatian live sa CASAC Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubtob Biyernes alas 4:30 tubtob alas 5 sa hapon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa komprehensibo nga pagbalita, mas detalye. Ang oras 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, alas 5:28 sa hapon. Mayong hapon Banwa, syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong hapon Pilipinas. Mayong hapon sa aton nga mga kuturan nga matag palamati sa 16 kabanwanan sa probinsya sang Capiz, sa 47 kabaranggayan sa syudad sang Rojas. Sa aton nga makalagad sa mga kaiping nga kaprobinsyahanan, ang probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, Anasparas, probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Nagapalabot mga sa pagpanamyaw sa aton nga mga kalagad nayara sa abroad, aton nga mga overseas Filipino workers. Kapadayon nga nagasuporta ang nagatutok diri sa 88.1 Spirit FM Rojas. Sa gihapon nagapamati ka mo sa aton nga emergency broadcast. Sa pangalan sa aton nga station broadcast team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Josef Cardinal Advincula. Sa aton nga managing kag social action director Reverend Father Mark Renflor, aton program manager Father Francisco Casada Jr. Sa pangalan sa aton station manager Reverend Father John Davy Balya, aton nga tactical director alagad Ningning Wego kag engineer RJ Borja. Partner Technical alagad Maria G. Lorene Balgos. Maging kaupo niyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini naman sa alagad Real de la Rosa. Update kita ba sa pagdulong sa inyo sa mga balita nga natuy sa COVID-19, kay iban pa nga mga balita nga natipon sa 88.1 Spirit FM News Team diri sa CASAC Special Coverage para sa Miyerkules nga edisyon. Petsa 10 kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. Ano ba lang mga balantayan nga balita nga aton karon pagatagaan sang nagakaygo nga pagtamod diri sa aton nga palatuntunan sa CASAC Special Coverage.
Aton nga Pangulong dinalan balita lokal, programa sa pagpangbakuna batok sa COVID-19 sa kabaranggayan, pagapasangkaron pasang syudad. Samtang pagpangbakuna sa mga menor de edad nga wala sang balati-an, ginsugoran na sang probinsya. Balita regional, mga driver nga 5 tubtob na pulo ka tuig nga nagabyahe, pag-obligahon na nga magpaidalum sa medical exam. Samtang balita national, Metro Manila, posible nga ipadalum na sa Alert Level 1 sunod sa DOH. Pag no vaccination, no Christmas bonus, igapatuman sa Cebu City Hall employees. Balita sa Caritas, Ecological conversion, ginalauman nga mangin bunga sang COP26 Summit. Mayon to pa naman balita nga aton karon pagkatagan sa nagakaingo pagtamo diri sa aton nga palatuntunan sa CASAC special coverage. Apang bago nato na naibaluan ang lakat sang panahon subong adlaw. Tandig sa DOST pag-asa ang shear line o tail end of frontal system ang nagapekto sa eastern section kag southern Luzon sang kag Visayas. Samtang northeast monsoon ang nagapekto naman sa iban nga bahin sang Luzon. Sa forecast weather conditions sang pag-asa, ang Bicol region kag Northern Samar maka-eksperyensya sa mga lumon nga kalangitan nga may malaka ka pagulan-ulan, pagpanagog kag pagpangilan. Tugay ni sang shoreline kag easterlies. May posibilidad naman sang pagbaka kag landslides. Ilabi ni sa tiyon sang mabunok nga pagulan-ulan. Sa Cagayan Valley maka-eksperyensya naman sa mga lumon nga kalangitan na may malaka ka pagulan-ulan. Tugas ang northeast monsoon, wala naman sa significant impact. Metro Manila, kiban nga porsyon sang Luzon, maka-eksperyensya sa mga lumon nga kalangitan nga may malaka nga pagulan-ulan, pagpanagog kag pagpangilata. Tugas ang northeast monsoon, wala naman sang significant impact. Samtang sa Mindanao, kagiban nga porsyon sang Visayas, ng Western Visayas, eksperyensya naman sa may paglugulom nga kalangitan nga may malaka nga pagulan-ulan, pagpanagog kag pagpaglanta. Tugas ang localized thunderstorms, may posibilidad sang pagbaka kag landslides. Labi na sa tiyon sang mabunok nga pagulan-ulan. Sa forecast wind kag coastal water conditions sang pag-asa, ang northern Luzon maka-eksperyensya sang kasarangan tubtob sa baskog ngayop sang hangin from northeast. Samtang coastal water kasarangan tubtob sa baskog ang balod nagalabot sa 1.2 to 4 meters. Bagay porsyon sa Luzon kag Visayas, maka-eksperyensya naman sa makanay tubtob kasarangan ngayop sang hangin from northeast to east. Samtang makanay tubtob kasarangan ang kadagatan, balod naman nagalabot sa 0.6 to 2.1 meters. Ang Mindanao maka-eksperyensya sang makanay tubtob kasarangan ngayop sang hangin. Samtang ang coastal water makanay tubtob kasarangan, ang balod nagalabot sa 0.6 to 2.1 meters. Pinakamainit nga temperatura subong adlaw, 32.9 degrees Celsius alauna 50 kaina sa hapon. Pinakamalamig naman nga temperatura 23.8 degrees Celsius alas 6:30 kaina sang aga. Sunrise alas 5:55 buwas sa aga. Sunset alas 5:25 subong hapon. Dito kita panuwas sa pagdun sa inyo sa mga balita na toy sa COVID-19 sa bilog nga kalibutan sa sa pinakauling nga datos sang worldometers. May kabugusan na nga 251,683,072 ka mga kumpirmado nga kaso sa COVID-19. Samtang sa manasabitan nga numero 5,082,478 diri ang nagtaliwan. Kag 227,866,023 naman ang nag-ayo. Sa Pilipinas, sa datos ng Department of Health Philippines, subong nga adlaw, November 4 o November 10, 2021, may dugang 2,646 ka mga panibagong kasos ng COVID-19 nga nabalag. Samtang may 4,029 naman ka numero sa nag-ayo, kag 99 ang nagtaliwan. Sa karon ng Pilipinas, sa kabalag na sa kabugusan na 2,809,311 ka mga kumpirmado nga kasos ng COVID-19. Porsyento sa mga aktibong kaso 1% o 29,138. Porsyento sa mga nag-ayo 97.4% o 2,735,508. Porsyento sa mga nagtaliwan 1.59% o 44,665. Samtang diri naman sa Riyon sa East, salig sa datos sang Department of Health Western Visayas Center for Health Development. Subong nga adlaw, o kahapon nga adlaw,
Nakabalhag sang 67 ka mga numero, kondugang numero sa nagpositibo sa COVID-19 sa Riyon sa Isa. Sa karon ang Region 6 nakabalag na sa kabugusan nga 143,914 ka makumpirmado nga kaso sa COVID-19. Porsyento sa mga aktibong kaso 5.3%, kon 7,621. Porsyento sa mga nag-ayo 92.2% o kon 132,651. Porsyento sa mga taliwan 2.5% o kon 3,605. Ito kita banwa diri sa aton sa probinsya sang Capiz, sa datos sang Capiz Provincial Health Office. Sa petsaan kapon nga adlaw may napulo ka panibago nga kaso sa COVID-19. Sa diin ang kabilugan nga kaso sa Capiz kinabalhaga naglabot na sa 9,396. Porsyento sa mga aktibong kaso 1.49% o kon na 140. Porsyento sa mga nag-ayo 93.76% o kon 8,810. Porsyento sa mga nagtaliwan 4.75% o kon 446. Samtang diri naman sa syudad sang Rojas, sandig sa pinakauli nga datos sang City Health Office kahapon nga adlaw, may 7 ka bang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 nga nabalhag. Sa diin sa karon mayara sang 62 ka aktibo nga kaso sa syudad, samtang 4,535 naman ang numero sa nag-ayo, 178 ang nagtaliwan, ukol kabugusan nga 4,775 ka mga kumpirmado nga kaso sa COVID-19. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 5:37 sa hapon. Ang detalye sa aton nga ginpanglinyada nga balita, aton pagapanumbalikan matapos ang pila ka importante nga pahibalo. Stand by. Capiz Archdiocesan Social Action Center is the social development and humanitarian arm of the Archdiocese of Capiz, mandated by the Church for social service to empower, develop, and protect. Community-managed DRR has been the core approach in all the programmatic interventions implemented by CASAC. It strives to equip communities that are vulnerable to hazards to become more resilient, empowering them to be more mindful of their duties and responsibilities. Therefore, all projects are anchored in the efforts to make individuals and communities ready to face shocks and be able to bounce back immediately with lesser reliance on outside assistance. It also instituted a strong partnership with local government units, government and non-government agencies to ensure that contingency plans are approved and adopted. More than these accomplishments, CASAC is now on the right track in transitioning itself to be the bearer of excellence in responding to the cries of the poor and to be God's loving arms for all His creations. We are Caritas, and this is how we build resiliency. Oras sa 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time. Alas 5:39 diri sa aton nga pag-alagad. Balik diri sa aton nga palatuntunan sa CASAC special coverage. Diretso kita ba sa pagdunin sa mga balita nga natipon sa 88.1 Spirit FM News Team. Balita lokal, programa sa pagpangbakuna batok sa COVID-19 sa kabaranggayan, pagapasangkaron pa sang syudad. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 3, Alagad John Kenneth Fabrigar. CASAC Special Coverage Report. Mas padasigon pa sang lokal nga gobyerno sang syudad sang Rojas ang pagpambakuna batok sa COVID-19 sa mga pumuluyo sa kabaranggayan nga sakop sini. Ginpahayag ni Rojas City Mayor Ronnie de-edad nga magabaton sang insentibo ang mga barangay nga sarang makabakuna sa 90% sang ilang nga populasyon bilang tikang agud malabot sang syudad kag probinsya sang Capiz ang herd immunity sini. Suno pa diri nga magabulig man ang syudad sa pagpatigayon sa pagpangbakuna sa katuyuan nga mapadasig kag mapadamo pa ang numero
numero sa mga pumuluyo nga mabakunahan kontra sa makatalagam nga balati-an. Samtang siningdamlag lamang ginpangimbulahan sa alkalde ang mga medical, city kag barangay frontliners subong man ang command center staff kag volunteers nga nagpanguna sa pagpambakuna sa mga pumuluyo sa diin naglabot na sa 100,000 ka dose ang bakuna ang nahatag sumugod nga nagumpisa ang vaccination program. Kinpangabay naman ni de-edad ang mga pumuluyo nga sakdagon ang pagpangbakuna bilang mapag-on nga proteksyon sang tagsa-tagsa ilabi na sang ilang nga mga pamilya. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. John Kenneth Fabricar, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage Report. Maraming salamat talaga John Kenneth Fabricar sa gidudong report rin sa itong pagpangalagad. Samtang sa dugang nga balita lokal, pagpangbakuna sa mga menor de edad nga wala sang balati-an, ginsugoran na sa probinsya. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 4, sa Alagad Ryle Marvins Mayordomo. CASAC Special Coverage Report. Formal na nga nagsugod ang pagpangbakuna sa kabataan nga nag-edad 12 tubtob 17 anyos nga wala sa may ginabatsyag nga sakit sa probinsya sang Capiz subong adlaw. Ginpangunahan ni Governor Esteban Evan Contreras ang paglunsar sang nasambit nga aktibidad sa Villarreal Stadium sa diin gintambungan man sa mga katapos ang Provincial Health Office, Department of Health Capiz subong man sa mga ginikanan sang kabataan. Suno sa gobernador, nga makabigda ko ini nga bulig sa pagtingwa sang gobyerno probinsyal nga madamo pa sang Capiz nun ang mabakunahan kalakip na mga pamatanon nga wala sa may ginabatsyag nga balati-an o kung ang mga nalakip sa rest of the pediatric population o kung ROPP. Ginpasalamatan man ni Contreras ang mga ginikanan sa ila dako nga suporta sa ila kabataan kag nagpakigbahin sa programa nga may katuyuan nga maproteheran ay kayayong lawas sa mga pamatanon nga makapig importante nga sektor sa pungsod. Kalaki pa sa nagpalabot sang suporta sa nasambit nga aktibidad ang Department of Education Capiz Division, Capiz Police Provincial Office, Bureau of Fire Protection, Capiz State University, Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, ag barangay service workers ng barangay Tisa, Roas City. Alagad mo sa pagtukag pag-serbisyo, Ryle Marvis Mayordomo, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage Report. Marabong salamat Alagad Ryle Marvins Mayordomo sa gidulong report diri sa aton nga pagpangalagad. Samtang sa dugang nga balita regional, mga driver nga 5 tubtob na pulo ka tuig na nagabyahe, pag-obligahon na nga magpaidalum sa medical exam. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 4, si Alagad John Kenneth Fabricar. CASAC Special Coverage Report. Wala pa man nagsugod ang pulisya ang no exam, no license renewal. May panibag-o naman nga exam nga kinahanglan makomply sa mga motorista nga magapamatuod nga wala inisang kasablagan sa lawas samtang nagamaneho sang salakyan. Ginpahayag ni Attorney Alan Sacramento, Acting Chief sa Operations Division sang Land Transportation Office o kun LTO sa Rehiyon 6 nga kinahanglan magpaidalum sa periodic medical exam o kun PME ang tanan nga mayara na sang driver's license. Sunod diri, katuyuan sang dugang nga rekisitos nga masiguro nga may kasarag sa pagbiyahe ang isa ka license holder kag igapatuman naman ini sa mga kwalipikado nga makakuha sang 5 tubtob na pulo ka tuig nga driver's license extension. Dugang pa sini nga bago pa makomply ang nasambit nga rekisitos, kinahanglan anay mapasar sang isa ka motorista ang Comprehensive Driver's Education o kon CDE, pisar wala sa nagakaigo nga adlaw kung saan o ini iga-implementar sa Western Visayas. Ang mga driver ang sarang naman nga makakuha sang PME sa bisan diin nga LTO accredited medical clinic o kun health facilities ang gobyerno kag ang rehistrado lamang nga doktor ang magapatigayon sini. Samtang posible naman sunod diri nga ma-revoke ang lisensya sang isa ka motorista nga mapaslawan sa pagkuha sang PME. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. John Kenneth Fabricar, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage Report. Maraming salamat Alagad John Kenneth Fabricar sa gidulong report rin sa itong pagpangalagad. Samtang sa dugang nga balita national, Metro Manila posible na ipadalum na lamang sa Alert Level 1 sunod sa DOH. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 3, Alagad Maria Jean Lorene Balgos. CASAC Special Coverage Report.
May posibilidad nga ipaidalum sa Alert Level 1 ang Metro Manila kung magnubo pa sa 1,000 ang inadlaw ng mga bagong nga kaso sa COVID-19 suno kay Health Secretary Francisco Duque III sa public briefing kahapon nga adlaw. Yara sa karon sa Alert Level 2 ang Metro Manila tubtob sa Nobyembre 21 sa diin magdesisyon liwat kung ipabilin kung baguhon ini. Kung mapanubo pa ang alert level, sunod diri, mas madamo pa ang magabukas nga negosyo, apang nagpahayag ni sang pagkaalarma sa nagatuhaw nga mga letrato sang pagdugok sa mga tawo kag wala nagasunod sa minimum public health protocols. Sa tion nga hindi mahatagan sang solusyon, posible suno kay Doke nga liwat naman nga magtaas ang kaso sang COVID-19. Agod ilayon nga magnubo ang alert level sa Metro Manila, liwat nga nagpanawagan si Doke sa publiko nga ipabili ng disiplina kag sundon ang mga pangabay sa mga eksperto nga physical distancing, masami nga paghugas sang kamot kag tama nga pagsuksok sang face mask. Alagad mo sa pagtuo kag pag-serbisyo, Maria G. Lorin Balgos, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage Report. Madamong salamat alagad Maria Jean Lorene Balgos sa gidulog reporter sa atong pagpangalagad. Samtang sa dugang nga balita, no vaccination, no Christmas bonus. Igapatuman sa Cebu City Hall employees. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 2, si alagad Apple Queen Labrador. CASAC Special Coverage Report. Ginabulubanta nga 9,000 ka mga empleyado sa Cebu City Hall ang direkta nga maapektuhan sang direktiba ni Acting Mayor Michael Rama nga no vaccination, no Christmas bonus. Sa isa ka media interview, ginpahayag ni Rama nga hindi pag-ipaguha ang Christmas bonus sa mga empleyado sa City Hall kung hindi magpabakuna batok sa COVID-19 ng tanan nga empleyado sini. Pagpaatag pa ni Rama nga dapat magsilbi nga halimbawa ang mga empleyado sa City Hall sa publiko sa pagpabakuna ilabi pa nga bastante na ang supply. Magapahamtang man sa mga bakuna sa mismo nga City Hall ang lokal na gobyerno agud hindi na makabalibad ang iban pa nga malayo sa vaccination site kag pagaumpisan ini sa maabot nga weekend. Dugang pa ni Rama mayara man ang syudad sa mga incentive program kasubong sang house and lot, salakyan, motorsiklo kag iban pa agud inganyohon ang mas madamo pa nga magpabakuna. Wala sang layi nga nagamando angot sa pagpabakuna. Siningid lamang nga Lunes gintuad ni Justice Secretary Menardo Guevara nga hindi dapat pagpunggan ang mga benepisyo para sa mga pigado nga pamilya bangod lang sang bakuna. Alagad mo sa pagtuo kag pag-serbisyo ini si alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage Report. Madamong salamat alagad Apple Queen Labrador sa gidulong reporter sa atong pagpangalagad. Kag sa katapusan nga balita sa Caritas, Ecological conversion ginalauman nga mangin bunga sang COP26 Summit. Para sa detalye sa nga balita sa pagpanumbalik, alagad Apple Queen Labrador. CASAC Special Coverage Report. Nagakasanto sa panahon ang ginapatigayon ng United Nations Climate Change Conference o kung COP26 Summit sa Glasgow, Scotland, kadungan sa pagdumdum sang Pilipinas sa ika-8 nga anibersaryo sang pagpanalasa sang Super Typhoon Yolanda sa pungsod. Suno kay Living Laudato Si Philippines Executive Director Rodney Galicia, ang natabo nga pagpanalasa sang Bagyo Yolanda sa pungsod sa tuig 2013, ang tugas ng kapabayaan sang tao sa dunang manggad rason nga nangindako ang epekto sini hindi lang sa palibot kundi ilabi na sa kabuhi sang nilibo ka tawo. Pahayag ni Galicia nga humalin sa natabo ini mas naglala pa ang mga sitwasyon sa pungsod nga padayon naman nga nagapabudlay sa kabuhi sang mga tawo. Kaangot sinisuno kay Galicia nga ang COP26 Summit isa kahigayunan agud diskusyonan ang mga sarang nga mangin solusyon sa nagkalain-lain nga pungsod agud malikawan nga matabo liwat ang kapareho nga trahedya sa Pilipinas. Ginatagan man sang pagtamod sini ang climate change action nga topiko man sang summit nga may tinutuyo nga magpakigbahin ng tagsa-tagsa para sa ecological conversion nga kinahanglan sang kalibutan agud maprotehiran ang dunang manggad para sa ikaayos sang tanan ilabi na sang mga masunod nga henerasyon. Alagad mo sa pagtuo kag pag-serbisyo ini si alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM. CASAC Special Coverage Report. Madamong salamat alagad Apple Queen Labrador sa gidulong reporter sa aton nga pagpangalagad.
Gamay ato panuang kaundan sa aton nga pagbalita subong adlaw sang Miyerkules, Nobyembre 10, 2021. Lagi na tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad sa CASAC special coverage. Mayong ngapon lang sa kay Paula Bolquerin, kay Sir Crisanto Usam Delfin. Happy birthday kay ng Sarah Jane Valiente Doloso. Ang pamahaw, pwede pa kay bukas kami din. Sa pangalan na lang sa aton nga station broadcast team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose F. Cardinal Advincula. Sa aton nga managing kag social action director, Reverend Father Mark Renflor. Aton program manager, Father Francisco Casada Jr. Sa pangalan naman sa aton nga station manager, Reverend Father John Dave Ibalia. Aton nga mga tactical director, Alagad Mingming Wego kag engineer RJ Borja. Partner technical, Alagad Maria Jean Lorene Balgos. Ngayon kaupod niya sa pag-alagad sa Ginoo, pinagi sa pagserbisyo sa tao. Hindi naman sa Alagad Real de la Rosa ang nagasiling. Hindi importante kung gamay ka o kung dako, basta sa masakit ikaw gid lamang mapailayo, basta yung pagtuo, hantop kid sa makako. Mayong hapon kag, God bless, Pilipinas! Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag Alagad Real de la Rosa. CASAC Special Coverage. Mabatian live sa CASAC Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubtob Biyernes alas 4:30 tubtob alas 5 sa hapon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tao.